Mga kapuso, kilala ang Antique sa tagline nga Where the Mountains Meet the Sea. Pero nakahibalo-bala kamo kapuso nga luwas sa bukid kag kadagatan, may ginapabugal man sila nga busay. Aton diskubrihon ang destinasyon padulong sa Tigmalmos Falls upod kay Nico sa may Western Visayas. Summer is on, basta kaupod ang barkada, pihugid ng adventure mas masadya. Gani kaupod ang akon mga abyan, nagpadulong kami sa madalom nga bahin sang kabukiran sang Barangay Tono Tibiao, Antique, para tukibon ang isa sa mga busay nga ginatawag nila nga Tigmalmos Falls. Antes masaksihan ang matahom nga busay, ihanda lang ang kaugalingon sa pila ka oras nga trek. Duwa pa ka bukid ang imo taklaron, ang Mount Banderahan kag Mount Tiriw-Tiw. Hindi mapos ang pagpadulong sa putok-putokan sang bukid, dapat nga bagtason kag dapat ihanda ang kaugalingon sa peligro. Apang ang kabudlay, balusan naman sang makahalawhaw nga mga talan-awon. Makakita sang tumalagsahon nga mga tanom kag kasapata. Perfect ini nga lugar hindi lang sa mga nature lover kundi para man sa mga luyag sang adventure. Matapos ang 7-8 ka oras nga trek, nadangat na gid man namon ang camping site. Tuman kasadya kag hindi malipatan ni experience. Wala diri nag-untat ang adventure tungod ang handom nga makadangat sa Tigmalmos Falls kinahanglan pangalakton sa 2-3 ka oras. Tabok kami sa suba. Ginsaka ang pila ka dalagko nga bato. Nagkinanglan ang kaisog sa paglangoy sa mabaskog na daludo sang tubig antes makalabot sa Tigmalmos Falls. Worth it kapuso ang kakapoy kung amo sini katawom ang iya destinasyon. Gani, hagara ng inyo abyan kag ang next adventure inyo naman planuhan. Ako si Nico, ini ang akon may Western Visayas.